muna inang let's be informed lang sa events nagakatabo sa kalibutan at only diri sa aton sa Pilipinas. Okay, balik kita diri sa aton. Ang kondisyon sang aton kapungsuran amo ni easterlies, no? Medyo mapaang ang sea surface naton sa Northwest Pacific. Naga-epekto siya, nasidlangan nga bahin sang aton kapungsuran, no? Nagatubang sa Philippine Sea kag Pacific Ocean. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran. Upod na kita diri Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Okay. May pagguom-guom lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan kag may dala ini siya naligwen nga pag-ulan. O kon pag panaguob nga tuga ini sang easterlies kag localized thunderstorms, no? Ang tanan nga sibod halos ang aton pungsod. Okay. Kabugusan sang aton pungsod lakip na kita diri sa Western Seaboard man sa Kabisayan. Ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin na sidlangan pakadto na bagat na nasidlangan east to southeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado nga aton baybayon na ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-apya. Sang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini siya 0.6 hasta 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag mauna ang hunas alas 9:38 sini nga gabi 0.6 metro magabalos ang taob alas 4:20 karon sa kagahon 1.3 metro ang kadalumon. Okay. Kag alas 6:07 nagwaway si Haring adlaw magapakita naman siya alas 5:34 buwas sa aga. Kag ari kita nagahamboy subong 25 hasta 32 degrees Celsius. Medyo mapaang-paang sa tuod, no? 77 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Amo nilakat sa aton tempo sini nga gabi action art, no? Aha. Si Vulcan Kanlaon, dalto nato si Vulcan sige, Kanlaon be. Ang parameters ni Vulcan Kanlaon nagabisyong atong internet. Abogit siling ko daw. Ari na. So Mari July 20 ari ina matter of seconds lang ni ari ay ipakita ini ina matter of seconds Aha. O nakashoot ng taga rin siya, no? Ang iyang nakarehistro siya 17 kapag tayog. Okay. Amo man sa gihapon ang iyang diox sang sulfur dioxide o kung asupre 151 toneladas ang dako sang aton volcanologies. Kag hindi makitaan visible ang iyang guab. O kon baba na takluban siya sang kalom kag slightly inflated ang iyang ground deformation o kung iyang edipisyo. Amo ni 4 kilometer permanent danger zone bawal gyapon pag-abiso sang DOST Works in collaboration sa aton kag sang aton nga park superintendent sa Mount Canlaon Natural Park. Ang 4 kilometer permanent danger zone gina-enforcer sa gihapon nga hindi pwede mapasudlan, no? 4 kilometer radius nga permanent danger zone. Aha. Sa posible nga tinali nga matabo ang golpeada nga pag bugaya sang phreatic eruption o kon pyroclastic flows. Aha. Dason ang earthquake kag ina daw San Joaquin Iloilo alas 9:04 kag ina sang aga, no? 2.2 ang magnitude pero unfelt, no? May dalom siya 35 kilometros ang dalom niya, no? Sa deep of focus. 13 kilometers west of San Joaquin, Iloilo, no? Aha. Aragin sa baybayon sila sang anini sila sang Biagaw, kulol pa na da, no? Dito ka nagka-landslide na di sa Permi. Gani. So mo aton monitoring alert and warning system. Kaulado mo ang mga topographic kwan sa ano, no? Iloilo, no? Ay ko ka kudak gida. Away nakalabay man lang tada. Gani. Pero hindi ka Timok Ray, Ano? Hindi ka Timok Ray, Ay, hindi. Awa. Pure gid ko ya.
Pure nga. Blooded gid ko yang taga diri sa Negros. Hindi Abi ko gani karaya. bala si imo una ko pagkita sa una, abi ko turko ka. Agali. Oo, kay ka. Hindi man daw layo man. Ha? Kaya kung magturko-turkuhon, kaya daw Sri Lankan ka na mo. Ay na. Oo. Ako niya daw Bisaya gid ko ya. Bisaya. Oo, Bisaya gid ang itsura ko ya. Kung sa mga manok, kung sa mga manok, ikaw ang lundikap. Mo na mayo. Mo na mayo. Bisaya mo. Oo, Bisaya. Oo. Bisaya pa Lati ko. imong kataas mo, Bisaya ka. Ang mga Bisaya yung ginambal sa una nga mga inang dirigid ba lang ka mga original? Mga putot na ya. Di mong height mo daw 6'1 kaguro, oh. Hindi kaya Bisaya. Kami ang Ate mo Bisaya. Sige bro, anyway, nami Sige. isubong aksyon gando, ang nami isini kay amotugin mono mo kaina, ari kita sa gina-expect kung tani, nga daw pagtupa na sang grabe nga pag-ulan, Oo. pero more or less, dala na gini sang climate change nga mo nga Climate sitwasyon, change, oh. nga nag-init, Although- actually, tapos ulan gina, sa mga purti previous kapaan. year, sabi, sa nagligad nga dekada, magsiling niya nga rainy season, maulaw lang na sa isa-dua ka adlaw, pero why init sang adlaw, no? Correct. Dason nara na naman ang ulan. Ginaya subong, ginasiling ni sang GMA ka puso lang nga resident meteorologist. Ang monsoon break daw Si Tani, sino kanina? Nathaniel? si Katani, Katani. Ano sa Cross? Oo. Ang monsoon break daw permi na nila daw lawig-lawig pa sa adlaw sang inulan. At epekto na ni siya sang aton nga human activities, no. Na Amo na ni, no. hindi lang Kada- human activities, bangod sa kaabusador sang humans nga nagpatukod sining mga aso balang manufakturyahan nga amo nagasunog sa aton nagaguba Amo na. sa ozone layer Oo, amo na siya. na Broad na siya dason madalom-dalom ni nga diskusyon nanay ang aton. Pero Ah. at tagaan ta lang siya ideya nga ang yabi masulod ta. Ani? Hala nga diskusyon nanay sini. Para sige sa lang kay climate change. patimpuhan ko gid makuha ta black time duha di mo na discuss ta. Ako yung bayad ni kay SM para lang kabalo ka malingaw ko kung ikaw upod ko eh. Amo na. Di gani pa bayaran ta kay Vice Gov kay may Vice Gov in action di. Oo. Anyway, overall, why man gid no, abi mo ang ginadukan ko nagligan nga pag sulod sang Hulyo, siling ko mag-inulan ni, ang Oo. pagbabaha mo ng delikado, mas mayo subong why reported nga may nag-awas Para gid. may nagbaha daw. May daw- nagbaha pero hindi pa ron ligad nga damo naggalahapay Oo, oo. nga mga produkto nga humay kay manug ani na sunod nga Managani, bulan managani, oo. na Ang baha daw sa Himamaylan binalbagan ara pero nag-subside man. aha Ang palauli naman to sang evacuate. Kay daw damol-damol ang mga ulan sang nagligad mo. aha So ara man pero hindi ya parehas ang nagligad ya nga sige-sige, no? Sige-sige ang ulan, no? Karon naman daw init na naman ini Gani, adlaw. gani. No? Di amo nang bunga sang ato nga actividades. aha teka bay pa malakip na sa suna ni President BBM sa Lunes. Bamatian ta. Gani Bamatian. man. Duty ka ha? Pero hindi ka, basi malingaw Oo. ka pala kung hindi ka ka-duty. Ara ko. Ati, sige. Action gan. Sige. Salamat, Gid. Salamat. Okay, welcome. Action firing line. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Diri sa probinsya sa Negros Occidental, ang manami nga balita kay at least subong ang mayo ni kuntani ang tulod timpla sa panahon, no? Hindi gid siya magbuo-buo sang tudo nga inang damo iya sang mga humay nga subong kuan na mo amat-amat na nga nagadala sang bunga kay gina-expect July, amo ning iban pa lang ho nagapamusog-busog pagka August, pagka September di na maumpisa mo ang iban gani bag-up lang iban ka direct ni katanom. Kay September ang kalabanan nga harvest sang palay. Amo ni ganing rason kun nga nga may ara na sang mga preparasyon even ang National Food Authority nga magpatigayon sang ilag himuon nga strategy, himuon nga mga plano, himuon nga mga tikang o lihok agod nga mga kabakal sang madamo nga palay nga magaserbi
nga buffer stock diri sa Negros Occidental. Action firing line. Ay kung lang tawon naton di lang ta magsalig ni sa national government, no? Although nga nagahulat kita kaysa palabuton nga Lunes sa suna ni Presidente Bongbong Marcos Jr., no? Diran ta mahibaluan ang mga policy direction, ang mga plano, ang mga handom nga luyag matabo sa presidente sa sulod sang iya 100 days. Isa kagatos ka adlaw sang pagpangalagad Action firing line. kag sa bilog nga termino. Ano ang mga priorities diriya sa aton given na sa Negros Occidental, even dira sa Guimaras and Panay area, naga-expect nga madayon na ang kag malakip sa suna sang presidente ang plano kag ginahandom nga pagpatukod sang Taytay nga magaangot sa isla sang Guimaras kag subong man isla sang Negros Occidental. Action firing line. Kabalo ka hindi lang ni siya matapos nga proyekto overnight, no? Hindi lang na siya matapos, hindi amo nakahapos eh. Malawig pa nga proseso antes manabutan kag makompleto ang proyekto. Action firing line. Take note nga kung hambalanta ang pundo diri sa mga LGUs kag sa bilog nga pungsod Pilipinas, apektado kita sa manubok nga koleksyon last year 2020. Now, kiti subong 2022 na kita, every 3 years ago, gali dira ginakuha na ang pundo, nga sanguna ginatawag nga IRA, no? Internal Revenue Allotment, subong tilain ang pagtawag sina. No, mo na ginabato naton gikan sa national government. Action firing line. Ang national nga pundo, of course, kung malabot sa DPWH, kung sigihon sa BBM administration, ang Build program, may intended manaya nga pondo kag allocation para sa sina nga mga proyekto. Action firing line. Tigaling inatanan mabalanta eh, no? Ang gina-expect sang tanan comes sa July 25. Kung bala mamuno kang mahambal sang Pangulo, ano ang iya sini nga mangin plano, especially sa promesa niya sa itong tinaliktan nga eleksyon nga pagpanubo sa presyo sang bugas. Damo gidi ang hopeful, no? Ang mga nagatrabaho nga mga ining mga nagabaton lang sang minimum nga sweldo, kabalukati ang budget nila niya alok kuan mo ginabaki-baki lang sa pangkinahanglanon. Plus pangati kung magbalik ang face to face. Sa tutuod lang atong tiempo sa pandemic, why income ang tao pero actually dako ang naiban sa budgetary requirements nila, especially nga mga estudyante wala nagakadto sa eskwelahan. Luwas lang ya sa mga ara malapit sa mga eskwelahan ng puluyan nga maginikanan kay tingin nalakat-lakat lang sa bukid, ginalakat lang manapagadto sa eskwelahan sa mga kabataan. Pero may ara iya kapin pagid ko ng bata mo high school or college, ina problema gid ya no kay mangita gid ina sang kwarta nga kinanglanon sa ila sini nga padulong sa eskwelahan. Action firing line. Ang balon magwanta nga gani mo. O bisan way pa balon, kabataan may eskwela gina. Ang problema gid ang plete, no? Kapin pakon nagaulan. Na amo na siya. Action firing line. Idrata mabalaan na. This coming Monday ang kabilugan kag mangin kaundan sang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Action firing line. Alas 7:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Maganaga-monitor na via Facebook kag YouTube. Sa online naton nga mga viewers kag subong man, mga nagasunod diri sa Action Radio Bacolod, padayon lang nga magpadala sang inyo mga mensahe kag sang inyo nga mga reaksyon kag komento sa aton talakayan karon nga gabi. Action firing line. Ang mas madami pagid kon inyo malike kag ma-share ang aton program. No kaya mo nang amon consolation, makita namon nga madamo kita sang malabutan sa amon sini nga pagserbisyo. Action firing line. Anong pila ka madalag ko nga mga balita nga tutukan ta karon nga gabi diri sa inyo palatuntunan aksyon firing line.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental ang balita nga may plano si Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga makigsapol via Zoom ang mga health officers sa nagkalain-lain nga mabanwa kag syudad. Ang tinutuyo sang meeting ni Gov Lacson agud talakayon sa sining mga local health officials, no? Ina ba lang pamuno sa mga local health offices kay dira nila iga-discuss ang pila ka mga concern kag angot ini sa problema sa dengue. Action Firing Line! Ari man nga way man pahuway subong may warning naman again sa leptospirosis. Dala sang ilaga, no, nagaupod sa ihi sang ilaga. Ti iniyang dengue daw halos kada tuig. In fact, diri gali sa Negros Occidental may allocated funds, no, ang probinsya para sa programa pagbakal sa mga larvicide nga kinanglanon agod iya nga mapatay ni ang mga itlog sang lamok, no, ini mga pitik-pitik bla. Ti may ara na iya pondo mo nang rason siling ni Gov Lacson nga wala nagadeklarar ang probinsya, wala nagdeklarar sang state of calamity. Action Firing Line! Pero can you imagine, ha? Diri sa aton sa Region 6, 40 kataas ang pag-increase sang dengue cases. Tiyang worst kay may nagkakalapatay, may nagakamatay bangod sa sining virus. Action Firing Line! Tiyang plano ni Governor Lacson sila nga dali lang, nanong ginahimo nyo da kay hindi bala dapat mag-create na kamo sang inyo local dengue task force. Kay importante ina ang task force nga mo magpamuno kag magdiriher sa inyo campaign halin sa himuon nga pahibalo information drive, no, sa publiko, sa pumuluyo na nga dapat isa sang mga leading team amo ini ang mga city and municipal health officers. Action Firing Line! Tiling sang gobernador, posible may baruan ang namangin resulta sini this coming Friday, no, sa palabuton nga Hulyo 22. Action Firing Line! Kapiyak kabahin ang pila pagid kamadalagko nga balita. Ang Banwa Sampulu Pandan may nanumpa na kag bag-o na ang inyo sini nga alkalde. Action Firing Line! Kundi nagligad nga eleksyon, ang nagdaog dira Suatenko ang apelyido. Pero today, nag-render sang iya sining nga resignation. Ang reason, bangod sa ika yung lawas nga concern. Action Firing Line! Kinbaton ni Gov Lacson ang iya pag-resign and then nagpungko, no? Balik, pero actually tikon lang tawon na ton, technically speaking, first naman ni sang iya another term, no? Sang magapungko dira, pero pagbabalik sang mayor nyo liwat dira sa Pulo Pandan. Action Firing Line! Ibaluon taniya kay ang vice mayor nga number 1 councilor, I understand, siya ni ang nagapungko ka nagnumpa man kay kadungan kay Mayor Piña, no, bilang BC alkalde. Action Firing Line! Nadawon ta na no kay ining pagpanumpa nila a new mandate para sining mga magapangalagad dira nga mga opisyales sa Banwasang Pulo Pandan. Action Firing Line! Dito sa Gihulngan City, Negros Oriental, may enkwentro nga nagluntad sa diin, isa ang reported nga napatay kag ang latest update coming from the military troops. Ini ang na-identify o kung nakilala na. Action Firing Line! Baloon ta na kung sino ni ang persona o kung ngalan sining napatay nga ginaligar miyembro sang NPA. May mga recoveries, mga items katulad sang armas, no, gikan sa napatay nga rebelde. Action Firing Line! Diri sa aton sa siyudad sa Bacolod, mayara naman sang unanimous nga pag-aprobar,
no, nga ginhimo ang sangguniang panunsod because today amo ini ang ila regular session, no, sesyon sang mga miyembro sang konseho diri sa Bacolod City. Action firing line. Ano ini? Resolution na naga-endorso para sa redistricting bill. Di aprobado na. Uy, good news ini. Nanong reaksyon ni Congressman Greg Gasataya. Because ang redistricting, sang una dumadayon na ni Tani, galing kay way ginaktuhan sang konseho, wala ma-approve, kag ti siyempre, amo nang gamiton ni endorsement dito bilang counterpart, kag kung ma-approve ina dito sa House of Representative, and because of the qualification, nga ti pwede ang Bacolod City para sa duha ka distrito ang matabo, may counterpart ang Senate, kag kung maaprubahan ina bilateral sa duha ka panalgan sa Kongreso, malagdaan sa presidente, mangin isa na kalayi. Action firing line. Di kundi kampiyon, siling kong iban nga nagkalapirde, nagligad nga eleksyon, kumadayon ang redistricting, mahingagaw ni sunod nga eleksyon sa Bacolod, isang pilion nga mayor, pero sa konsihal, pero ti kadamo, no? Duwa man ang congressman ta. Action firing line. Tingway naging palad sa nagligad nga eleksyon, kundi makapapili ka mo, may option, either kung gusto mo yung one-on-one, may enkwentro ka sa mayor. Now, kung gusto mo nga may lain ka nga option, pwede ka makapapili congressman. Action firing line. Ilan tawon tayo na ano ba lang reaction din ni Congressman Greg Gasataya right after ginaktuhan, ginaprobahan ina sang konseho diri sa syudad sang Bacolod. Action firing line. Task Force Butagoy nagkumpiskar ang 50 kilos nga hot meat sa barangay Alihis. Action firing line. Magambal ka ining hot meat, amo ining karne, no? Kapin pagid sang baboy nga kundi may ara iya backyard nga maginasagod. Bisan backyard nga mga nagapatubas o kung nagasagod sang baboy, once nga niihawon mo ina, kag ibaligya for public consumption, dapat talon mo na sa slaughterhouse. Dito mo giniya paihaw, kay kung hindi mo na dito pagpaihaw, i-display mo nga way kaagi sa slaughterhouse, ina makonsider as hot meat. Action firing line. Kamo ni natabo, porti kadamo ba? 50 kilos ni? Baod ako ang kapierdihan sang sino man nga tag-iya sining baboy nga ginihaw. Action firing line. Agin baligya. No, diba si antes guro ni na operate sa Task Force Butagoy, way nagtakabalo ba si kundamo naman ning nabaligya niya? Action firing line. Amo na so parang bilang kamadalag ko ang mabalita ang aton tutukan na karon nga gabi. Diri sa inyo palatuntunan Action Firing Line sa ngalan sa gihapon ni Action Marlon Hinovia. Kung naman Action Artay Hupon, magapangalagad kita tubtob sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action firing line. Nalabayan ko kay ina sa Burgos Public Market, may isa na katawo nga ginakarga sa patrol car nga may edad na. Sining ko na noong kaso, sinabaw, igukwintahon siya naging nagligad to, kundi may report na nga kilibiyon to, nagalalain to ng tag-iya sa nagabaligya bla itlog. Dira sa Burgos Public Market, nga binitbit iya ang do 4 tubtob 5 to ka trays ang itlog Action James. Di kakita imo ya binitbit iya, why mo siya nagbayad, kundi ang gwa siya nagkinawat mo. Adyos karon kay na-record sa CCTV, silingkod ako gidya gali mabulig sa CCTV cameras niyo. Tina-identify, nakilala siya, to karon na timpuhan gid, arestado. Kita ko sa ginpost ang police station number 4, ahay ga luhod-luhod ang pobre sa tubang sang tag-iya sang itlog. Action firing line. Ambot kong ginatagan siya, oportunidad nga pasayluhon sa ginimo niya, muna bala silingko, kung ang imo rason sa paghimo siya ng krimen para magpangawat, kung pagpangawat, para sa rason nga kapigaduhon, hindi makugani, nanamian siya mo, tinunto na ginayang imo, kadamo pamagi, agun maka pangita ka palang abuyan, salig mo ya sa pang kadi o kung pang kuha da. Action firing line. Pero ang lain pagid, kung mangawat ka, ang purpose, agod nga gamiton mo sa illegal nga bisyo, lain pagid nga istorya. Action firing line.
Amo na so para bilang kamadalag ko mga balita nga atong tutukan karon nga gabi, kabuusan naman detalye niya, kamay interviews ta bantayan sa atong dugdugay pagbalik. No, alang-alanggi ko alas 7:26 sa Action Radio, Philippine Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Paligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sa cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. colds. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, mo? maguro. Pula tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit, naligo mo na muna yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man yung araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka din duban paper. Hindi man na. Galite. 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 Galiten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na kag mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya, Relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga Pukaw trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw. ara na mga masakit, Panakyaw. ara na mga balita, ara na mga balita, Ang mga ara na mga balatian. Ginano yung mga cells lagi na papukay. Uy, kubiri nga ito na kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Pagpaligo ka Action Boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang gakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman Dapat naman ulo. sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan wala na kundi may hit. Gulpi lang Nasa naman makapon natin ni balita special. tanaw- Kung anong una Ako nga dapat nabasa bason. ko binga dapat kung unahon ana i-acclimatize mo ana yung lawas mo through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ah. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Balila, hindi mamasa. Oho. Pero may ga-advise ka iban nga Kung ininit. ihulom sa ininit nga Kung tubig. init okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Init saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa hindi ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May Komplikado. muna din siguro. Kadabo pala liban mo pagida. Ang next Action Boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy, cold. Cold gaya. Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung nanong Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content Mayo ko kay with mo. si Action Boy. Mayo kay inyo kay may hot and cold kamuya. Ako nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog galing sa December. Ang next Action Boy, ang hot water, naga-relieve siya sang nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedies sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para oo. ma-clear dira ang mga ano. Oo. Nan. So, amo na nahimuon mo.
pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw kinang ano man di ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Mo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay Ate, hindi ko hindi sigurado. pwede nga close kung aga, kaya hindi mo yabo. I-check lang da kay Sige, sa Saturday. i-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners.
Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike.
Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:48 na. Unahon ko ni kay aksyon na Dale Salazar mga update kikan sa Bacolod City Hall kay ti damo sa mga development, no? Grabe maning task force butagoy do na buhi manang operation nila, no? Action Firing Line! Sinotoyhan yang nagpaiyaw nga na monitor na labayan niya sang team 50 kilos na ko nga balayran to. Action Firing Dako Line! nga kapierdihan, no? Kanugon. Pero tiyan mo na, ang dapat ya ipatuman giman mo ang mga regulasyon o kung pagsunod bala no sa regulasyon kag RI. Ang good news, damo ga pukwat buli sa mga kandidato ni nga may plano magpapili kung madayon na ni ang matigayon nga maaprubahan ng redistricting abi kag mangin isa kalayi. Action Firing Line! O nami gini sa ulihi mo. Let's have action Dale Salazar mga balita gikan sa Bacolod City Hall sini nga mga update. Action Radio City Hall Report! Ambot ko may latest siya sang development party bala sa Mascara festival nga daw ka super Mascara kuno ni kay subong pa lang do kadamo na gid ang interesado bisan mag-okupar sang kiosko ho. Bisan mahal ya okay lang ya do ginasalom lang sang pila ka luyag man nga basi hatagan man tsansa nga may ang negosyo lang mabuhi man. Let's have action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Dale, manggabi please come in. Action Art, wala sang may nagpamatok na konsehal sa ginaduso, no? Nga resolution, nga nagahatag sang endorsement o kung nagasuporta sa House Bill nga nagatunga sa Bacolod City sa duha ka mga distrito. Ini siyang italakay kainas sa regular session sa Sangguniang Panglungsod, kag gin-author ni Bacolod Councilor Al Victor Espino nga ti isagid sa nagaduso Action Art nga matunga ang Bacolod City sa duha ka mga distrito, no? So according kay Espino Action Art, ang pag-approve no sang City Council sining endorsement isa gid lamang sa mga requirements nga ginapangayo man sang Kongreso. Action Art ang ginaduso man ni Congressman Greg Gasataya. So kaina wala sang may mga nagpamatok or go against sining resolution nga gin-aprobahan sang City Council Action Art para kay Councilor Al Victor Espino
nga sunod siya ti long overdue na no ining endorsement nga ginapangayo man sang Congress kay kun basihan nato ng action art according sa iya ti economically dako ang mahatag sining benefits para sa siyudad sa Bacolod same man sa aspeto sa patag sang politika since duha ka mga kongresista ang mag-represent sa Bacolod City sa House of Representative. May isa ka mayor, isa ka vice mayor, kag may tig-walo ka mga konsehal sa first district kagwaluman sa Hinsang second district action art. So bali ang madugang suma total gali sa councilors kun subong ang existing kundi pila subong 12? 14? Yes, may 12. 12 plus 2 SK, mga ex-officio, no? ex-officio. Kag liga ng mga barangay. Ti subong ya may chance ka kung way ka madala sa Lucky 12 nga nagapapili at least sa 16 basi dra ang imo numero. Yes, amo na siya ang possibility action art nga more chances of winning. Baba do City promo sa Council. Rason Radio ko nagapamati ka makarulita ka by August ba? Ang mga reaction art mo nagaka-excite, no? Especially sa patagsang politika ngati ang mga ang mga nagakabit-kabit sadto nagligad nga eleksyon mas dako nga sininga transaction art nga mangin madli na goning kasagidman nga madayon ning redistricting bill nga gin-file ni Congressman Greg Gasataya. Pero ang pamangkot ni reaction art kundi in ka lang nga distrito once nga maprobahan ni sang Congress mapermahan sang presidente since nga ti ang district mo nagadepende action art sa proposal sang hagna kaya according kay Councilor Alvictor Espino ginbasihan diri is ang numero sa mga botante sang siyudad sa Bacolod Art nga matunga. Ti last election, more or less 327,000 ang registered voters diri sa may siyudad ti tungaon na action art ang isa ka district more or less meron sang at least 150 nga registered voters. Pero ang explanation diri kung basihan ang constitution based man sa explanation ni Councilor Renesito Novero ng isa ka abogado, ang gina-require lang sa Constitution Action Art nga pwede for redistricting is kung ma-reach nimo ang 250,000 ang population sa isa ka distrito and then 250,000 sa pihakman nga distrito. Di masubra ni Guro? Bali ang registration na sa yanong isipon? Ang basihan sa Constitution for redistricting ang number of population. Population, di subong Guro, sobra naman ta. Malabot na Guro, sobra na itong Guro, subong tungas milyon ng Bacolod Yes, mga 600,000 plus ang atong population. Overqualified Overqualified. Amo na siya ang ginatanaw dira. Pero kung isipon na pa yung botante, tiyara kita sa 327,000 plus nagligad na May 9 election. No? Kaya disande ng mga konsehal sa Grupo Progreso, nagpabor man no? Sining endorsement nga ginhatag or ginaprobahan sang City Council. At least kung action dahil kung madayon na ni sa uli, kung mag-eleksyon, kung mag-councilor ka, dira ka lang yung distrito, mangampanya. Correct. Di ba? Kung baga ang imo sininga scope action art sa pagkampanya, mas madamay. Correct. Kung magadala ka lang niya magatutok sa imo sininga distrito, like for first district, barangays 1 to 31, included diri ang 3341, same Manangalangilan, Banago, Bata, Stefania, Granada, Mandalagan, Monte Vista, Villamonte, kag Vista Alegre. Kung magpapili kaya konsehal for second district, dira ka lang campaign sa barangay 32, 34 to 40, Lakik man ang alihis, kabog Felisahan, Dumanan, Mansilingan, paano ko ipunta tayo singkang sumag takuling, hag barangay Tangoba. Din ganing akali ang ginatungaan ni siyang duwa ka district? Action Ano ganing akali ang matunga sa ila mo ning Burgos, hindi? Hindi ko sure kung nataw naton ang mapa. Galing katya mo to, basta mo itong inlawag mo itong North District, amo maning South District, ang piyak. Yes. Di nang pilion mo sa first district ka, second district? Kung basihan nato na kung sining registration, di barangay Alikis. Di ara ka sa South District ka? Sa South, nan. Matata siya sa second district. Kung ikaw, taga barangay Villamonte or Stefania, di first district action arta. Tigaling ka do, antayada mo sa Fortune Town sa Estefania man niya?
Hindi. Hindi. Amo na. Una to na to, no? Kay dugay na actually nga ginapangayo ang endorsement sang City Council. Kaya hindi man niya mag-move forward ang House Bill nga gin-file before ni Congreg makapila na kabeses kung wala sang endorsement sa City Council. Aring tingog ni Bacolod Councilor Alvin Torresino ang nag-author sining resolution. We are reciprocating the House Bill of Congressman Greg sa 18th Congress para sa reapportioning of Bacolod City into 2 districts. Ang requirement lang sang local government code is that the local sanggunian panglungsod, that the city through its local sanggunian panglungsod mahatag sang iya panugot parte sa reapportioning of Bacolod City. Amo lang ginang kulang ever since si Congressman Greg naging congressman or representante sa Lone District sang Bacolod sang 2016 pa. So no need na ni Councilor ang public hearing and consultation? Wala na. Wala na siya sang ginatawag na public hearing, but the benefits of wala na sang requirement of public hearing. Nart na batian si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Sabayan sa mga grupo progreso ng mga konsehal, sa dirisang nakuha na sa reaction si Councilor Cindy Rojas at si Councilor Renecito Novero, no, nga supportive man sining redistricting bill. Accordingly kay Councilor Cindy Rojas, ako ang benefit nga mahatag sini ag high time na para sa iya nga matungang Bacolod City sa duwa ka distrito nga ang ginatanaw kun duwa ang congressman more projects kag more development ang magaluntad diri sa mga syudad sa Bacolod. Pamatian naton si Councilor Cindy Rojas. Wala man tada problema. Sa una, support man kita da sa redistricting. It's high time na gid man bala dyan nga pwede naging ma district ang Bacolod kaya nga ton nga voting population is more than 600,000. That will be advantageous actually sa city because we will have 2 districts. And syempre, if we have 2 districts, then we have two representatives sa aton Congress. So that will bring in more and projects para sa aton syudad. Sunod na batian si Councilor Cindy Rojas, isa sa mga konsehal sa idalog sa grupo Progreso. No? Kung matabo ni siya, Akson Dale, sorry to butt in, siling ko kung matabo, nga badayon pa ni, and then, halimbawa mapadasig ang proseso, comes next election, si Kong Greg, Butamalon South District siya. Mansilingan. Gani South District ang guwa niya, dito siya ma-include. Babakat ang North Bacolod galing nga district ni amo ning damo siguro makuatayada di. Yes. Sa pagka-congressman. Damo subong sa graduating ng mga councilors sa Sunart. Si Councilor Al Victor Espino, si Councilor Renecito Novero, graduating man si Councilor Cindy Rojas, at amo na sila, no, ang pila ka mga konsehal nga mag-end ang ila sining termino sa 2025. So, depende na kung anong ila sining plano, sila sining career, no, sa politika, kag kun bala, may mga comebacking man nga mga individual action art. Depende na sila sining desisyon. Kagati, ang kasabayan ni Congress actually daw hindi pa clear kung bala allowed siya nga mag-run ni what congressman since third and final term niya subong under Lone District sa Bacolod City. Pero depende na kung ano ang mangin guidelines kung bala allowed siya nga mag-run for another term naman or fresh term naman for kung matunga na ang Bacolod City sa duwa ka mga distrito. Amo pa nang way mabalaan, no? Pero kung under the present rule, no, sang kumilek, hindi ka gid pwede kitapos ng term mo. Yes, kay third and final term na subong si Congressman Greg Sataya, it's either mayor siya, vice mayor, or councilor. Pero base bala may mga provision man sa graduaso nga election art kasi pwede siya karan. Pero amo na ang lantaw na to na ang development sining graduaso nga redistricting bill sa Kongreso. Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, gin-reorganize ni Bacolod Mayor Aldi Benitez ang Task Force Butagoy. This time, ang City Veterinarian nga si Dr. Maria Aguilar.
Balikan ta si Aksondale Salazar na utod ang iya linya impunto alas 8 na. Action Firing Line. Bago mapadasig ang proseso, hopefully sining nga Kongreso ma-approve na ni. Mag-eleksyon sunod gali kung may gagaw sa 2025, tamo matayadas ni Aksondale. Yes, sa na-mention na Action Art, din-reorganize ni Mayor Albi Benitez ang Task Force Butagoy. Kag this time, ang pamuno amo ang City Veterinarian nga si Dr. Maria Aguida Trinidad de la Torre, Action Art. No, ay kumadumduman mo previous administration na intoya ang pamuno sang Task Force Butagoy. Pero subong tiyan mo na si Dr. de la Torre ang City Veterinarian. May una na sila nga confiscation sang hot meat, Action Art, o kung inibalang illegal nga pag-ihaw sang kasapatan like baboy kag dito nila na Tokibana sa area sang Banga Lote, Barangay Alihis sa siyudad sa Bacolod. Ang location ni uluunhan na siya sang St. Peter nga area, Action Art, kag more or less mga 50 kilos man sang hot meat ang ila sini nga na-recover. Sangin pamangkot naton si Dr. De La Torre kung paado nila na Tokiban nga before mera sa mga reklamo regarding sing illegally slaughtered nga sapat, Action Art, kag na timingan nila sa nagkatigaan sa routine inspection nakapadulong sila sa area kag dito nakita na nga manugplastar na punta ni isang illegal nga pag-ihaw sang baboy ining natungdana nga negosyante, Action Art. So kay Dr. De La Torre ginbubuan nila sang use oil ang hot meat kag ginubong sa bahin sa slaughterhouse sa may barangay Handumanan. Kagati ang explanation sa iya sinisang nadakpan nga wala lang ginhingad na Action Art kasi daw hindi sila aware sa city ordinance sa siyudad sa Bacolod ang sining pag-regulate dapat tanan nga mga ginaihaw nga kasapatan dapat maglabay gid sa may slaughterhouse nga AVM Bernardo sa bahin sang barangay Handumanan. Nga wala siya nagnegosyong wag siya idea nga dito dapat malabay na. Ambot lang gani Action Art kay ting madili nga mga negosyante doon may mga balayran pa magpaihaw dito sa may AVM Bernardo Slaughterhouse batisa man sa mga gina-consider nila. Kinahanglan pa nga i-transport ang baboy kung isama ng kabilog gina-consider man nila. Pero tiyan mo na sa bahin sa Bacolod City may mga regulation kita diri kag ang ginasiguro diri sa syudad is ang food safety bala nga ginatawag Action Art nga bisan ang mga gina-display naton nga mga pork or baboy or mga ihaw nga mga sapat sa mga merkado, dapat may arigiya sang meat inspection certificate nga nagahatag sa assurance sa publiko nga safe for consumption. Ining mga gina-display naton nga mga ihaw nga baboy sa mga merkado, Action Art. Lesson learned ini sa mga negosyante ngayong kaso gani nga may magreklamo sinising mga tapadbalay, pwede ka mga mapadulungan sang task force Butagoy kag ma-confiscate ang inyo sini nga mga ginabaligya, Action Art. So ang tingog kag dugang pagpahayag ni Dr. De La Torre ang City Veterinarian. Bali may reklamo or natabuan na? Nga naglabay ka mo sa area? May reklamo na actually, dugay na. Tapos natabuan nga naglabay kami sa area. After sa ngamon inspection sa storages. Bali naka-display lang siya, naka-hap. Naka-display siya. Actually, wala pa man na-display, ara lang sa kilid pala. Pero nung ano to Inog-display pa lang siguro. Bali dispose na lang ang meat. Yes, oo. Kung gusto mo, may mga pictures kami sa disposal. Mga what time doon inyong mga 4 p.m. 4 p.m. 4:30. Wala mo nag-insist ang or hindi siya aware so dapat malabay sa slaughterhouse. Amo to ang hamban niya wala ko na siya kabalo, wala siyempre maluoy ka pero paano mo ma-enforce ang laye kung maluoy ka? Action Art na batian si Dr. De La Torre ang City Veterinarian kag nagapong command bilang head sang task force sa Butagoy. So sige ni ang gilatining routine inspection sa mga merkado bisan sa mga mall. Action Art ginamake sure man nila nga ang food safety nga ginatawag ginatagan sang priority gina-inspect ang mga gina-display nga mga karne kag iban kagida nga mga regulation nga ginapatuman sa ila sini nga grupo or task force. Kinasagad sa area sang Libertad Market, Action Art ginusisa man ining mga karne nga ginapang display sa amo nga merkado. Samtang
Sa regular session kina sang gali, may ginpasar nga resolusyon ang Sangguniang Panglungsod. Ang Action Art sa pagpangabay sa DSWD, pagi kay Secretary Erwin Tulfo kag Regional Director Maca Pobre, nga kung nahimo pasakaan ang numero sa mga social pension beneficiaries diri sa may Bacolod City, kay according kay Councilor Celia Flor, ang nag-offer sa resolusyon kay Chairman sa Committee on Senior Citizen. Ang Bacolod City, 2,700 lamang ang mga beneficiary kung social pension nga programa ang paghahambalan. Pero ang Iloilo City Action Art nga same man lang, highly urbanized city, mga 13,000 tuya ang ilang sini nga mga beneficiaryo. So may rasang dako gid nga disparity kung beneficiaries ang paghahambalan. No? Iloilo City may 13,000 ka mga beneficiary, pero Bacolod may 2,700 gid lamang. Pero according kay Flor, pinilian? ang mga Action Art. Pero ang pathag rin ni Councilor Flor kay na-istorya niya si Regional Director Macapobre, naturo siya ang listahan niya gin-submit sang syudad, ginbase man Action Art sa gin-sumeter bala sang Office of the Senior Citizen Affairs o kon OSCA, no? Dira sa may Old City Hall. Kung ano itong ginsabit nila, amo man ito yung ginsabit sa Regional Nationality, amo lang ito yung gina-aprobahan. Rason nga ining resolusyon, nagatuyo nga base pa lang mapasakaan ang numero sa mga senior citizen nga maka-avail man sa social pension. Magamba ka social pension ang muna sang benefit nga ginatag sa gobyerno Action Art sa mga tigulang balang wala sang permanente nga obra, wala sang permanente nga income, o kung wala sang pension nga ginabaton like mga SSS, GSIS, so dira sila pwede or qualified abing maging kabahin man sang sining programa Action Art. No? So mato nagalaom si Councilor Flor nga base pa lang madugangan no ang numero sa mga beneficiary diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. Mga update kabalita gikan ano nang giaryo may mga picture mo gyapon nang ginaran ni James pero ano nang gibutang nila mo ning use oil? Yes, use oil ang term Action Art ni Dr. De La Torre, no? Para lang ang hindi na siya ma-utilize or hindi na siya ma-usar pati kay ang publiko, luit man nila may balawang kung ano gid bala ang Kaginlubong, no? Kaginlubong. Ginalubong. Okay. Ginalubong. May nag-comment ka na Action Art nga mga animal advocate nga ti ang iban sa ila, gina-suggest nga kung instead nga ilubong, daw ihatag bala sa mga ido Action Art, ining mga karne. Na i-donate, tani amo maganing point ko kasi do kanugon bla, pero na kundi may mga nagapangsagod sang ido. Bisan si Dr. De La Torre, sa ila, hindi bla damo na da sila sa mga nadakpan ido. Yes, actually ang munang kalabanan sa mga nag-comment like dalawa sa negosyante tapos ining confiscate nga mga baboy pwede pa man lang mapuslan sang mga like sa dog pound or sa ibang Action Art yung mga animal advocate pero amo na ang proseso galing may kasuguan may kasuguan nga dapat amo gimanaya. May guidelines Action Art sa City Ordinance nga gin-cite sa aton earlier ni Dr. De La Torre nga amo gina dapat ang paghimuon. Alain sila galing kay siling ko okay na ya sa mga ginatagua o nabutangan sang nagasagod sa mga kuani ido kag kuring nga gina-adapt nila. Problema sa kun nun ipaluto mo kag basit sako patimo sang nagaluto sa kwan sa kuring kag sa ido to kalatagan. Sa Action Art na ang paglaro diri ni Dr. De La Torre gin-confiscate ang ini nga mga cat meat not because nga hindi sila fit for consumption. Ang rason ng ito kay wala sila naglabay sa slaughterhouse. Correct. Pwede siya makausap. Actually sa una sa way pa ni ordinansa damo man ganing ga display kagabaligya ngay nang ginaihaw lang ya kag dason ibaligya lang da sa imo galing kay tigin butangan may kasuguan kita ordinansa dis Bacolod nga dapat maagi sa slaughterhouse amo gida ang regulasyon sundon. Actually, amo lang ginaarap lang ginaihaw lang sa mga purok-purok, kung mga piyesta. Anong kinalain na kay dito slaughterhouse kakadto makuto? Amo man lang ng proseso. Actually, ang kinalain lang to kay ti siyempre makinato mo, hindi mano-mano. Correct. Ininit mga tubig to ginatusmaw mo tong baboy sininit tubig to. Dason kakason ng balaybo. Ti amo man ang proseso sa mga backyard nga nagailiyaw. Yes, actually sa mga siyudad sa Bacolod, damo na yung nag-iyaw Action Art sa mga pulok-pulok sa likod na kung manuglapit na ang tuition fees na sila yung mga kabataan, ginapaihaw na yun sila sa pagbalay. Tapos ipasokton mo sa kinsenas sa ika-30 ng bulan. Gayaw ka? Gapayaw ka? Mga Pinoy. Gapayaw ka? Wala?
Wala ba? Bati-bati lang. Yung base may operate ka ni Ma'am Dila Torre Blan, niya i-check si Dale. Ay, hindi mo na. Ang realidad lang, kaya mo na ang common action art sa mga Pinoy, especially sa mga kapurukan or hasyanda action art. Correct. Pero galing, mayara kita sang ordinance sabi sa marsyalad sa Bacolod, which is nga gina-implement kita mga sang task force butagoy nga muna siya ang manguna sa pagpatuman sini kaya ang ibang nila action art ang ginambaba nila may ordinansa pero wala ginapatuman, tapos may naman sang ginapatuman pero ginapakamalaot naman sang publiko, no? So ining ginahimo sa task force butagoy based ini siya sa city ordinance sang syudad sang Bacolod. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ta-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Amo na lang ginasiling, the law may be harsh, but it is the law. Ti ordinansa na siya mo, why ka mahimo da? Mga tubang kasang konsekwensya kung lapason mo ina nga ordinansa. Action Firing Line. Na intindihan tang feeling sa mga tao nga nakita to nga tinanugunan sa tutuod lang subong perti ka mahal sang karne, perti ka mahal subong maka amakon mo na kung ikaw to okay lang na kung ang tag-iyato sang baboy nga nagfatining o kung nagsagod sina nga nagbaligya nakakuha na sa iya sang iya sinibinta, at least ang napirdi dito ang negosyante nga basi nagapangumpra lang ni siya sa backyard nga mga manugsagod kag ibaligya niya man ihawon niya kag ibaligya. Ti galing may kasuguan gani amon ang budlay, ti may kasuguan mo alangan mo na karon way ka mahimo sa na iya. Action Firing Line. Hindi na ma-consider no kay nabutang gid mismo sa kasuguan nga mo na siya ang atubangon mo nga penalidad kung nali madakpan ka. Action Firing Line. Alas 8:12 na mga ka-aksyon. Online sa Firing Line. Ariyo kay siling kubaw ti kun amuning matabo no naaprubahan na pasar na sang konseho ang ordinansa no nga nagasuporta sang ginaduso nga kasuguan ni Congressman Greg Gasataya. Hopefully silingkutan ni before year 2025 nga ma-end ang termino sang mga nagapungko ng mga opisyales di sa Bacolod dito sa Congress ma-approve na ini. Joining us tonight is Congressman Greg Gasataya. Kong, how are you? May gabi. Action Art, may gabi mo, may gabi sa itong mga nagpalamatay kauturan. Salamat, Gid. Kong, anong first and foremost, expected nga daw paboran giban ni ang ginaayo mo pero ti somehow nagligad to ya daw ay gini matigayon. So mga hapon tingin aprubahan na sang SP sa Bacolod, and what will happen next after sinikong? Well, Action Art after ang matabo is once pag-convene ang Congress by Monday, kundi may bill kita gin-file, i-refer na siya sa committees, no? Kaya masunod niya sa agenda. And then pagsunod niya sa committee, amo na pagpatawag sa hearing. So pagpatawag sa hearing, at least, amo na rin nga ito ni Present, kaya mo rin kulang. So nagdeligad ang resolution from the City Council, kaya nag-support sila, nag-ukod ang syudad sa hagna nga tunga sa Bacolod into two congressional districts, no. So amo ning kinanglanon gid sa ka-vital gid sa requirements sa Committee on Local Government Tax. Bottom malon bisan sang una nga ginawa mo na ni Kaduso to, since nga way galigin suportahan, why na tigayon ini, it cannot be. Hindi gid pwede. Hindi gid pwede Action Art. Hindi gid pwede nga makalusot ini sa committee level because mandatory requirement ang resolution of support from the City Council. Okay. So after sinikong kundi ma-furnish ang copy and then makakuha ka sini, amo ni siya ang dalon mo dito sa Congress? Yes. Mag-hearing amo ni siyang ipakita, no. Among others, no, bill, and then probably may mga sector coming from a resolution coming from giban na mga grupo, no, pwede gina mapakita, no, and then amo ni siya mangin balasihan abi, no, para sa pagduso naton sa committee hearing pati gayon on Action Art. Okay. Now, anong matabo sinikong ma-refile kapagid sinido ginpasulod mo na naliwat, no, sa 8th Congress?
Na-file ko na ni sa Action Art sa 6th, 17th, 18th Congress. Na-file na nato ni siya. Okay. Kag last July, June 30 rather sa ngapon, gin-file ko naman liwat. No? So, hopefully, pa na. Kaya ni siya matapos sa nagbigat ng mga Congress because wala sang resolution from the City Council. Okay. So, muna subong at pwede na gid palusot sa committee level because dapat ang resolution mo is the recent nga council. No? So meaning, if you file it sa subungan 19th Congress, dapat ang resolution should come from the present administration, not the previous administrations. I see. Since nga last term mo na ni, would it be possible nga sa idalom sang maaprubahan ng kasuguan, you will be allowed to run again for a fresh nga term nimo kung hindi ka nagindi pwede akong? Actually, kadamo sa mga schools of thought ng Action Art, no, but I leave it sa aton siningat na mga experts, no, to determine that because as to interpretation, diba, ng mga butang damo din dapat ipang-cluster na Action Art. Kung ang law nagambal nga muna siya, you are allowed for 3 continuous, meaning uninterrupted 3-year term. When you say July 1, for example, tapos mo 1 term, kaya iban man like sa mga party list, no? Ila term is hindi siya uninterrupted siya because ang iba nagsunod tunga-tunga sa term because may mga legal issues, no? So muna nga pwede nga po sila kapapili. Anyway, hulato namon ko nga, kabalugig ko nga tinamo ni magabulig, kag sa dito sa Senate, damo man ka mga kilala dito nga sigurado mag-support sa sining kasuguan. That's correct, Action Art. That's correct. No? Don't think na problema siguro. Hopefully this time, malusot na gid nato. And before 2025, of course. Yes, definitely. Before 2025, Action Art. Kung ari ka na gidman, i-grab ko lang ni opportunity. What was the latest sa Bacolod General Hospital? Ang latest sa mutong meeting namon last Friday, Action Art, ng DP, Department of Health, no, with Mayor Albi, and kanami ito kay kadamo sa pang-trash out bala ng mga nitty-gritty details ng implementation sa hospital, no. So there were communications already made. We are finalizing sang mga implementing rules, no, mga memorandum of agreement, all those documents, no. But ako paglantaw po all is set, no. So it's a matter of time. Actually, pwede na gani maka-groundbreaking anytime, no. But inapatapos na namon ni Mayor ang tanang ng mga paper requirements nga gin-submit sa Department of Health. So ang construction may nasugdan na ginman kung kinanglan pa na yung requirements nga mag-groundbreaking ina. Itapuson lang siguro ang permit to construct from DOH. No? Dasig man lang sa region, marami sa Action Art. Kay unique ni siya, kay hospital ni siya eh. Unlike at ibang mga structures nga, you don't have to get a permit to operate or permit to construct rather from, for example, kung DP na siya, DP can just proceed. No? But this time, since it's a hospital, you should secure first a permit to construct from permit to operate from the Department of Health, no, daw mo nang isang agibikwa nila. Although ang ibang mga detalye in place naman actually. Pero sigurado this 3rd or 4th quarter masugda na gini. Third quarter ang asalan daw national. Probably hopefully by August masugod na siya siguro. Kung ara ka na sa Manila in preparation sa SONA sang presidente on Monday. Action Art ito nagpuli kus Bacolod sang Monday nagbalik ko diri kagabi tungod may ginatinal makita ng isa ka political gathering man kaina and tomorrow may ara liwat, no. Monday session na kami, so not yet sure kung makabalik po na Friday kaya ipit-ipit man ang mga schedules diri, no. Kaya kadami man sila naman prepare sa pagsugod sa SONA by Monday, no, mga requirements sa house, no, mga magsulod ka dapat ng mga RT-PCR, no, limit ang numbers ng tao. So medyo very very strict ang measures ngayon undertake before ka makasulod sa house Action Art. Okay, lain sa unay kung makapangayo ka lang permit to, may green light ka na, pwede ka na basta may ara pa available nga seats dito sulod, pwede ka to maka-witness.
Oo, sa una yan, basta may ID kang ginatag ng Congress na ma-attend ka, o wala na problema. So, it's different thing. Mapa-RT-PCR ka, no? And then, every office only allowed apat ka staff, no? So, limited kayo. Tapos, every house member is only allowed, I think, one guest bala, kung di ko bagsala, no? So, kung lang limitado lang ang pwede makasulod sa tagsa ka mga opisina. Do maximum 4 lang bala. So, diba mga staff na hindi duty the following day lang kinalimit gid. Tapos hindi ka gid ka very very strict gid ang health protocol na gina-implement action art. Pero ano man, sa inyo pagsugilanon sa mga kaupon mga congressmen coming from Negros and also Oriental and Occidental, nag-expect ka mo kung mamuno sa presidente on his zona ang Negros Island region? Hopefully, although may clear naman tong pronouncement. Nagkambal naman si Mayor Alvin, nag-commit na yan si Presidente sa iya nga i-dayunon ang Negros Island region. They'll start first with the executive order, but sige yung bill action art. I see. So aside from sining pagtunga no redistricting sa Bacolod, ano pa mga priorities mo nga plano mo ipasulod gid sa pag umpisa sa session ninyo kong? Action Art naka-file kita 10 priority bills last June 30. Among others, ang Bacolod Economic Zone, ang redistricting, ang Bacolod Negros Heart and Kidney Center, ang Bacolod Ports Authority nga bill, ang paghatag sang incentives sa mga kompanya nga nagahimo sa mga battery nga ginagamit for solar energy, nga mga storage facility. Kagiban pa nga mga bills naton nga na-file sa Senate, no, ang Mental Health Services Act for state universities and colleges, no, ang scholarship sa mga PWDs, no, among others, no, sa mga priority bills na file nato national. Sige. On that note, kung salamat gid sa time ginatag tonight, God bless kag halong gid permi. Salamat at more power sa inyo, mental release na namin. Action Firing Line. Laban na niya sa mga nagahulat-hulat dira no party sa Bacolod General Hospital by third quarter, sigurado nga ang patigayunon, actually ang groundbreaking seremonya malang na mo. Pero ang construction, once nga nag-umpisa na, ang importante dira nga matapos ang construction. After the construction, the next nga mangin mission sa mga opisyales naton is to provide the personnel, to provide sang mga equipments because ang building, anon muna kung may equipments, na? Ang facilities, and how to maintain a hospital like Bacolod General Hospital, that remains to be a big question. No? Paano mo na masuportan, di lahog-lahog ya, believe you me, ang mag-operate sang isa ka hospital. Action Firing Line. That is the reason why nga bisan na district hospital sa probinsya nga malawig na nga naga-exister, hindi maka-improve sang ila facilities and equipments bangod sa kakulang sang pondo. Action Firing Line. Para gani nga kung kisaw pirahan ka to ka nagid sa districts Kabankalan or district di sa North, dalon ka pa Corazon Locsin kay ari landi ang mga facilities for operation. Action Firing Line. Muna tani siling ko kung sincero ang gobyerno sa nasyonal, no, kung gusto mo gid ba lang ang basic services, health is very important sa tao. Tiamo niyo mga facilities sa mga district hospital i-improve tanabla nga may hara dira lying in, may operation nga ma-undergo mga doctors, no, inasiguro nami ang services or basic services sa health nga ma-deliver sang gobyerno. Pero kung wala sang pondo ka maplastan na nadagyapon, kung wala equipments kay diri ka man gyapon ang gwa mo magutok sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sample Plus Gold.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil
ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line may kapitira kay Ricky Soriano, no? Gamonitor lang ko rin sa Georgina Subdivision, Barangay Mandalagan. Tamiyaw lang ko no si Greg Villegas sa Barangay Maaw. Oy, sa taga Abada Iskay may nagpadala di kay ina ho request sila das taga Seneco. Halin pa kuno kay inang tinawag nila sa Seneco, way sa nagasabat kay brownout to sa area nila. Sir, ano o brownout gyapon na? Action Firing Line! Si Cecil Bikbik, gamonitor man, niya sa amon barangay kapitan, nga si Remy Halia, sa barangay Binubuhan, Jimmy Latido Sr., gamonitor man sa Purok Kawayanan, barangay Mailom, sa bago ni siya siguro kung di ko magsala, no? Si Kuano, si Cecil Kayaw Diaz, amon ni siya gali kay inang nagakuan, payo sa bulig, kay siling niya halin pa kainap, pinanawag sa Seneco, wala sa nagasabat sa inyo dara nga hotline. O ti, waay gid sang mahimo sila tong obra kay mga poste nila, kundi nagakalakuan. Na mga poste nila na ang ila supply sang kuryente, wala iya. Abi, arigluhan nyo to anay Seneco. Action Firing Line! Si Mary Grace, Eugenio Fermin, Melvin Pinafil, salamat gidra sa inyo. Araman si Jovi Monares, kag Rose Ann Iriman, no? Thank you gid, no, for monitoring karon na gabi.
Araman si Ray Flores Bariuga kag Vergie Olpinda. Thank you ha. Ronnie Galita Caro kag Kibrar Maurice. Si Marie Chris Filipinas Aligin. Thank you gida. No, basta ka monitor itingwaan to na nga mabasahan ang inyong mga mensahe. Action Firing Line. Ayos thank you gida. Si Sir Milili Uligo nagingagaw pa siya Sir Milili. May gabi na si mo. Oy, ang mayong balita gali da sa Taga-Ilog. Kay according niya sa kung status ko subong ang alert level status. Okay lang aksonan kay do hindi available ang ginset ko. Kay may giningagaw meeting. Pabasahan ko lang ni hotline na. Ang balita dito sa Ilog nga ang inyo dira nga alert level kundi status ko ginman sumong mo amo ng order sa nasyonal because nga transition period gihapon ari pa sa kumbaga kwan pa no umpisa pa lang ang national government sa pag-set up nila pero ang COVID-19 campaign ara ginman iya mo hindi na dapat dulaon. Ang balita nga may mga 13 na kabanwa kag syudad sa Negros Occidental including Bacolod City ang alert level number 1 no ina sa Department of Health nga advisory. Ang nabilin nga mga areas sa Negros Occidental ang alert level 1 actually sa Negros Occidental amuning La Carlota, Ibi Magalona, Pulo Pandan, San Enrique, Sagay, Victorias, Candonica, Cadiz, Talisay, Pontevedra, kag Valladolid. Tikon gindugang, amo ni siyang ika-13, including Bacolod, ang iya sang banwas ang Ilog. Congratulations. Hopefully, ma-maintain na siya. No, kay hindi na gilayon maghatag kumpiyansa. Once gani nga may ara, sang pagnubo, pag-de-escalate, ang iba ang kumpiyansa bla. No, nagapawala na lang dayon ti basi ang tendency liwat nga taas na naman ang kaso kabay pa no nga hindi na niya kag sige na ni ti siling ni Gob nami man kay at least nagapakita nga subong ang kampanya gyapon sa gobyerno is the vaccination drive. Bakuna kapin pang booster damo gyapon nimo. Actually, may mga report yan naguluwa. I don't know kung sa mga takanduni kung kaya balita to da nga nabaton nga daw may ara sang kwano, daw may ara sang insidente da skanduni nga daw pa circumcise ng bata niya pero gin-require ang parents nga ti including the parents nga dapat nabakunahan galing iti isa La Carlota kan nyo imagine bla. Kung wala pa sang alkaldida, ginpatuman ang no booster shots, no entry policy sa ila City Hall, waay nag-increase ang luyag nga magpa-booster shots. Tinagapabilin nga challenge na, no nga kinanglan, sige-sigihon, paintiende sang kada LGU sa ila pumuluyo nga ang COVID-19 ara gihapon. Action Firing Line. Mas namin protektado kita no mas nami nga protektado kag dapat nga himuon gid sa mga pumuluyo ang pagpabakuna no hindi niya pilitay way man mandatory nga mando kag kasuguan diri sa pungsod Pilipinas nga dapat ang tao obligado gid bla no nga magpabakuna kay hindi gani mandatory. Action Firing Line. Amo nang isa pa ka reason kita mo bisan sa face to face nga target ang nga full implementation by November, di paano mo na karon kung iban nga kabataan, way pa mabakunahan? O, hindi man pwede na hindi mo sila pagpasudlon sa eskwelahan sa ulihi. Lain naman nga istorya kung paano i-plastar sa taga-DepEd. Take note nga ting DepEd, although nga ting secretary nga si Vice President Sara Duterte, sige naman ang trabaho niya subong mo. No, ang pagtrabaho sa office niya sa pag-uyat sa Department of Education, sige na. Action Firing Line. Galing kay Tisubong, ining face-to-face, nagadepende gihapon sa status, alert level status sa kalugar,
Tidri sa Negros gani kita mo kay way pagid sang policy guidelines coming from the national sa DepEd. Kita mo mga schools nga nag-apply to, ang nagdugang bla sa listahan gin-evaluate or sige ganing evaluation. I don't know kung saan umatapos ini kag bala na-qualify ato sila nakapasar. Action firing line. Now, tina dengue, party sa COVID. Nawario dengue. Ang dengue, pamatyagan ko kada tuig nga may problema gid sa dengue nga gina-experience siya, especially basta magtinupa na ang maulanon nga tiyempo. Now, ang dengue, isa sang mga kaso ini, nga sa bilog nga riyon size, ang Negros and Bacolod, isa sa mga lugar nga may mga mataas nga kaso sang dengue. Action firing line. Dala ini sang lamok, no? Especially ang baying nga lamok. Nga mo ni siya ang makakutot na sa imo, ti matapikan ka sang dengue virus. Now, hindi pa ma-sure gid kay actually si Gov Lacson, ang plano niya nga magpatigayon sang Zoom meeting sa tanan nga mga health officers sa bilog nga Negros Occidental. Ang mga health officers sa mga banwa kag syudad mitingon niya. So sila nga gani within this week, hopefully by Friday matapos na ning meeting, mabalaan niya gid kung ano ang mga program kag kun bala nakatukod sang dengue task force ang mga LGU nga dapat hindi lang kay ang LGU ma-initiate kundi mabulig gid ang mga city and municipal health officers. Action firing line. Kaya di dapat kampanyahan gini mo. Lamok gani kung kay siya kapabalupi ang kututon ka kaya di mahuni pastupad sang dulunggan mo o antes siya kakututon. Action firing line. Pero lang tawabla may nagakalamatay bangod sang lamok. Ti siling ni Gov, siling ya kwanon tani, no imitingon ko ni anay ang mga nagkalain-lain nga mga city and municipal health office kay gusto ko hibaloon gid sa ila kay ara dang datos no sa ila kung ano ang sitwasyon kung matikang nga nahimo nila bala natukod ang task force na comply bala nila ina no ti sa Friday mabalaan tani kung sino dang nagpabaya Action firing line. Okay ban subong do ay paginman sang na perform kapin pa mga bagong mga mayors, naga-adjust pa. Pero tini nga kampanya, hindi na kahulat sa tiyempo. No? Kapin pa subong, kag kooperasyon sa publiko, kabalo kati ang mga ginatiniran sang lamok, kundi malimpiyuhan ang palibot nyo dranas lang mangitlog, mahimo pitik-pitik sa uli mangin lamok, nga mangin carrier naman sang dengue virus. Action firing line. Pero Ario, parte sa COVID, siling ni Goba, sige yun, tanigapon ang kampanya tayo. We're always dependent on the IATF. Although, I also read that status quo, tanan, di ba? But anyway, that's a good news. Again, it also tells us that if we exert more effort, probably in the vaccination, then your alert level can go down. Sa vaccination, may incident sa Kanduni. May nagay nga gusto yung ipasircumcise bata yung wala. Gina-require sila sa vaccination ng nanay kung wala makabaksin unless wala hindi ma-circumcise bata. First of all, we have to verify that incident. We will ask the municipal health office if that is true. No? And if they have that policy, we will also ask if they have that policy. No? That could also be a strategy of pushing for the vaccination, di ba? Parang they're saying, you want government service? Can you also be vaccinated first before, something like that. In fact, in La Carlota, you cannot enter the city hall if you're not vaccinated. So amo na pala. So it could be strategy. It could be a strategy, but I'm not saying it happened. We'll have to find out. By not being vaccinated, the chances of a more serious COVID case on that individual is high. And what happens if he does get COVID? Where does he run to? He still goes to our health units, no? That's why it has to be a really, a cooperation.
Since you will depend on some government is also asking you to cooperate with us. Action Firing Line. Yan mo na, kabay pa magpatayo yun na ni, nga siling ko makabalik kita under the new normal situation, gabisan ara pang COVID, nagapangabuhi kita with COVID, pero mas namin nga mo ni kung halog, di ba? Kita mong tourism industry, gina-expect ka nga makasikad na sining nga third and fourth quarter mo. Kita mo sa bilog nga region, 6 to 5 ka lugar di, sa aton sa Negros, ang nalakip sa top 10 nga tourist site o kung plano kadtuan, kaginakadtuan sa mga local tourists. Not only the foreign tourists nga nagakadto diha, pati local, damo na nagalalagaw subong. Action Firing Line. Now, ariyo kagin pamangkot si Gob pati eleksyon. Ang eleksyon subong niya, way panipiho, kadamo, gipirmi ka pamangkot sa akon personally. Si paring Sindoy, gani ka pamangkot man paring Sindoy Ransi, siling kong papili ka sa Vista Alegre how. Pero amo ning balita ho, kundi ginabantayan subong kumadayon ni kag nanong tikang nga himuon dire parte sa eleksyon kung balati ingagawon ni sang subong miyembro sang Congress kay ti may ara na sang mga ginaduso ang kasuguan nga ipaiway ini. Pero ang personal nga opinion niya sa barangay election ni Gob, siling ko na kumangkuton, kung mapaiway man kag subong abi masuspend o kung ma-postpone, dapat siling hindi na pagulaton next year sa December, dapat mas earlier. No? Halimbawa, Mayo. Niya ko na kuya, personal opinion ko, Mayo, amo na siya dapat, no? Mas temprano nga pagpatigayon sa election because makapila ka beses kag dapat amo na lang ning last nga pagpostpone sang barangay election. O tsamba gani sing iban nga mga opisyal nga ti Mayo ilay nga kwan, no? Nga panikay sikay kay ti way election kag daw hindi naman madayon sining December 5. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Nga tilang taon ta niya, kung anong matabo. Ariyo ang balebla party election, isa na lang to'y ang party election, no? Gusto ko May, immediately. And if I were asked for my opinion, anyway, I'll give na lang my opinion. If you have served your barangay for 9 consecutive years, effective 2022, you cannot be allowed to run in the next election. Because you remember, initially, just like the local, when we enter into an election and win the position, we're given 9 years consecutive, di ba? So, because of the postponements before, you already got your 9 years. So, dapat not allowed. Para hindi masabi na self-serving to. Di ba? So, if you have served already 6 years as of 2022, you have 1 more term to go for. Ama nang ngako niya. Para hindi masabi na self-serving. I think I said this already before na sige lang, postpone this year pero last na niya. Dapat next year may election na ta. And May would be better. Anyway, anad naman pa sa mga May election. Sige, so preparar ka mo sa mga nagapanglibre ng kapida. Adam mo alang na yung budget, kay basi pa malang madayon. Kung hindi gidman, hatias ta kurso ng tuig, kaya nyo pa man ha? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang Starlight Ferries. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaya isang cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar. Si Jose Gerson Lapinig Junio, gamonitor dira sa Stone Heaven sa Granada. Salamat dira sa imo sir kag Barki Tribe. Siling niya si Kim Puyolo, Norbing kag Gina Galida. Permi man gamonitora. Salamat gid, maayong gabi dira. Action Firing Line. Kag sa mga pumuluyo sa merkado sa Lagarlota, no, sa mga guards dira sa City Hall, maayong gabi sa inyo, may lang nga pag-monitor. Taga Bureau of Fire Protection kag Lagarlota City, PNP. Action Firing Line. Why na time diri sa aton sini nga pagpangalagad sa ngalan ni Akson Marlon Hinovia. Ako naman Akson Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.